Sa Good Vibes, hindi lang sa Mascara Festival nagapangibabaw ang mga dancers sa Barangay Granada sa Bacolod City. Pati sa Bacolaodiat Festival 2025 Street and Lantern Dance Competition, sila man ang nangin Grand Champion. Yaring report ni Nico Delphine. Sa Dalan Lacson, liwat nga nagdagsang linibo nga mga tumalanaw agud saksihan ang parada kag performance sa lima ka mga competing contingents sa tuigan nga Bacoloadiat Festival Street and Arena Dance Competition. Halin sa dalan hasta sa mall, nangibabaw ang performance sang Granadians nga among napili Grand Champion. Sila man ang nagbaton sang Best in Lantern Award. Let's go! First runner-up ang Jojaju nga napili man Best in Costume kag second runner-up ang The Luminaries. Nagbato naman sa Netizens Choice Award ang Kamso Alhis. Para kay Mayor Albi Benitez, ang tuigan nga Bacoloadiat Festival isa lang sa mga atraksyon nga naghahatag dugang nga oportunidad sa mga Bacolodnon dugang sa pagsaulog sang Chinese New Year. It was generally successful. They were able to finish all of their activities. This one, I think as far as revenue is concerned, they were still kind of short before the event. So hopefully the event may nakalagas pa. Kabahin sa tuigan nga festival, nga gindagsa sa mga tumalanaw sang weekend ang mga pagpasundayag sa Imperial Village kag mga performances sa mga local kag national music artist sa Lacson Street. Nico Delphine para sa DJcast Negros.